makit-an ang clean lines, ang Twin Towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemish. I'm 3 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 sa hapon, mga kabombo. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kangilan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Sabado, petsa 24 sa bulan sa Disyembre 2022, no? Besperas, mga kabombo sa aton siniya nga Christmas Day. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayala na lamang kita sang 9 hours and 57 minutes to go before Christmas. Okay, pila na lamang ho. 9 oras kag 57 minutos na lamang ang nabilin. Kag magahiwat kita sa aton sinikaron sa atong gabi Christmas Eve, mga kabombo of the night kita, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton siniya nga mga suki, no? Sa mga naga-celebrate na dila karon sa ila sinitag sa ka mga balay ho kag pertigid sa ila subong kasako. So welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa nasiling ko na it's Besperas Day, no? Besperas sa aton siniyang paghiwat sang aton sining ginakalangkagan gid, no? Ang Christmas Day, ang Paskwa, no? Karon sa gabi upod kita magbugtaw, no? Kag magtililipon bilang isa ka pamilya, mga kabombo. Amo na pinakanami sa tanan. It's not the food, no? Although food is good para may saluhan ng bugos na pamilya. It's not the gifts, no? Pero gifts are good too.
kay agod nga mapalipay 11 na gid ang mga kabataan, no? Ang importante dira ang pag inupdanay sang bugos na pamilya, labi na gid sa mga bag-o lamang nakapauli sa ila sitag sa mga pulian bangod sang COVID-19 pandemic, do kadamo gid sa mga bakasyon, no, nga nagkala suspend anay mga kabombo, no, subong lang gid na dayon. Wow, kanami lang gid, no, kay ti sa aton sini mga dear listeners ang aton sini iyang mga pamilya, no, nagaluto pa para karon sa gabi. Ang mga pamilya nga nagainupdanay kaon diri kaon didto, no? Si lolo kag si lola baw nagayuhom-yuhom gid. Ang mga kabataan nagalita-lita daw, nagalululantaw sa idam sang Christmas tree kon ang ila siningangalan ara, no? Kanami lang gid, no, sa aton siniyang feelings. Ang Christmas kay ti isa lang iniya sa kada tuig nagakatabo mga kabombo, no, diri sa aton siniyang pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kanami lang gid ko na ang aton siniyang pagpangabuhi simple mga kabombo, no, simple yet may pagpalangga sa isa ka isa mga kabombo, no. So ihinguyang tani mga kabombo, no, upod sa aton si pamilya, no, bisan ano lang dira ang importante may contentment, no, may saluhan lang dira o hindi na mangita sa iban. Ang importante ang maano lang bala ang masarangan lang gid, no, okay, para hindi naton ma-pressure ang aton si kaugalingon. Ang masarangan lang gid naton mga kabombo, no, agod nga mangin malipayon kita, hindi kita pressured, no, hindi kita problemado. Ang masarangan lang gid naton, no, importante buhi kita, no, that's the mantra here sa Kahapon Lamang program. Ang importante buhi kita kag in good health, no. We have been praying for good health. Ang good health dako na nga bagay para sa bugos nga pamilya nga nakahingabot kita diri karon ka nagainupdanay, no. Good health for everybody, for each member of the family, no, mga kabombo, no. Kay if you are in good health, you feel good, no. If you do not, kung may balatian ka, you don't feel good. Paano mo ma-appreciate ang Christmas kung nagalain na imo siniiya nga pamatyaga? So sa sina pa lamang mangin grateful kita. Lord, thank you for this good health. Thank you for this good feelings. Ari kami diri subong, no. Bisan amulan ning aton siniiya nga ginasaluhan yang importante. Good health kag ang pamilya, no, nga naga-inupdanay. So, welcome diri sa aton sinipang bisperas sa Christmas, no, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pamati kita anay ka magalantaw sa aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati. Sa aton siniiya nga mga suki, no, nga aton siniiya nga mga kabombo ay ginapabugal ta gid ining ambahanon bangod kay amo ini ang ambahanon mga kabombo nga naging first runner-up sa tung 2019. And this is for everybody. Very inspirational kind of a song, no? Full of inspiration sa ini nga ambahanon mga kabombo. Ang first runner-up sa Bombo Music Festival 2019 edition, ambahanon nga gin-compose ni Mr. Giancarlo Torres, mga kabombo, no? Giancarlo Torres kag gin-interpret ni Ian Bryle. Ambahanon ginatiguluhan Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot, umaagos sa
bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, damdamin di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso ang itulan, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kinikit lang kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan, tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Nakapag ka rin at bubuhos. Ay isang bagyo na di mahihinto. Bumubukso ang itulan, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di mahihinto. Bumubukso ang itulan, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Mga kabombo, amo yun itong atong singa pabugalgin. Produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ang atong situigan nga paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs, no? Mga matahom nga mga bahanon, original nga gin-compose ang atong siniiyang nga mga talentadong mga kauturan sa kabugusan nga pungsod Pilipinas, nationwide naton nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no? Sana siling ko na gani ang aton siniiyang mga nagpadala sang ila siniiyang mga matahom nga ambahanon. Original beautiful songs, no? Produkto sang tuigan nga paindis-indis sang Bombo Music, Bombo Radio Philippines, Bombo Music Festival, mga kabombo. Ang aton siniya pagpangagda sa inyo samtang may panahon pa, no, wala pa ang aton siniyang wala pa ang madason naton nga edition sang Bombo Music Festival. You have all the time, no, nga magdihon sa matahom nga ambahanon. Kaangay sa kay Sir Giancarlo Torres, amo ang composer sang ambahanon nga Bagyo, first runner-up sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo. Interpret ni Mr. Ian Bryle, no, katahom-tahom gid sa ambahanon ni Mr. Ian Bryle, mga kabombo. Ate, sige, antes pa man kita magpalawod ang aton siniyang pagpangagda sa inyo diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, mga kabombo, padayon ang aton siniyang nga pagpanagtag sa madamo nga mga papremyo. Yes, mga kabombo, kung ang tanan busy sa mga panimalay, bangod sang karon sa gabi nga Noche Buena, ang pagtililipon sa mga bugos na pamilya, kalakip na dira, especially tomorrow, it's Christmas Day, gid. Diriya sa Bomboya, masako kami sa gihapon, no? Sa pagpanagtad sang inyo siniiya nga mga nadag-an nga mga premyo, no? Sa aton sini nga 1, 2 panalo promo, mga kabombo, no? With the 6 million pesos nga total cash prizes
during this promotion naton, during this promo naton mga kabombo, no? 6 milyones ka pesos nga balor sang kasyahan, no? Especially subong kay ti holidays, no? Ga adlaw-adlaw nga tanan may ginahatag kami sa inyo nga nagapayuhom sa inyo mga kabombo. No? Ang aton sini nga mga papremyo, no? Imagine everyday 3 ka mga nagadaog sang dalag ko nga mga papremyo. 3 winners a day from Monday, mga kabombo, halin Lunes na the whole week mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga mga winners nagabaton sang mga papremyo. Nagabalor sang 1,000 pesos nga worth sang papremyo. So 1,000 na everyday naton inaiya nga mga nga mga papremyo mga kabombo, no? Ang 500 pesos cash ina. Amo na ang nagadulot sang pagyuhom, no? Pagkadlaw, kalipay, kasyahan mga kabombo. Sa aton siniiya nga mga naga-entra, no, diri sa aton siniiya nga promo. Yan na kita by the way sa 21 years, no? Part 21 na ining 1-2 panalo naton nga promo mga kabombo. So, kung luyag ninyo nga magdaog man, kag sa nasiling na naton, no, ang aton diri iya nga wala na ginaano wala na naton iniya nga gina tulutago-tago. Ang aton sini nga premyo sa grand draw 1 million pesos. So if you want to be a millionaire, mga kabombo, no? If you want to be a millionaire, why not, no? Ginpahapos namon niya mga kabombo ang inyo sini nga pagmangin milyonaryo. Di bala kabudlay makaangkon sang 1 milyon ka pesos, no? For the whole life naton kabudlay, tuman kabudlay nga makaangkon sang 1 milyon ka pesos mga kabombo nga cash, no? Diriya sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, ginpahapos naton ang inyo siniiyang Bombo Anthony, pwede mo na siya bala nga daw rakoda, no, para nga maka-interact kita, no, sa kilid abi. No, kahapos lang gid, no, para sa aton ang magmangin milyonaryo. Diri sa Bombo, ginpahapos naton ang inyo sini nga pagmangin milyonaryo, no? Agud nga magmangin milyonaryo kamo mga kabombo, no? Yari ang aton sini nga liave, no? Hapos lang gid ang mga keys to become a millionaire. In real life, tuman ka budlay. Makaangkon sa 1 milyon ka pesos in real life. Pero diri sa Bombo, no, ano ay hanang pagbaka-baka muna. Sa aton sini mga millionaires, I'm sure, no? Ang inyo sini pagbaka-baka, no, grabe. Ti sa mga tao, iya nga amo lang na iya ang kinitaan everyday. Budlay-budlay, pilaihan ka tuig, mapatay lang kita, hindi kita kaangkon sa 1 milyon ka pesos. Sa mga lang gid, no? Sa mga simple lang gid nga tao kaangay sa aton nga ti nagatrabaho man, pero ang sweldo ti daw ulo insaktuhan lang sa mga galaston sa sulod sang balay. Pero diriya sa Bombo mga kabombo, no? Ginpahapos naton ang inyo sini nga pagmangin milyonaryo. That's it, Bombo Anthony. Very good. Ang inyo sini nga liave, there are 6 keys, mga kabombo. Anom ka liave, agud kamo ang magmangin milyonaryo. Hapos lang gid, no? Wala pa natapos ang pagpamalaklon. Hasta pa sa New Year ang pagpamalaklon. Gaabanse para sa New Year para hindi na maabtan sang sang Christmas rush kag New Year's rush mga kabombo. Sa pagpamalaklon naton, kay tibuas pa man ang aton sining Christmas Day. Ang aton sining pagpamalaklon, ari di ang anom kalyave sa aton nga pagpamalaklon. Una nga liave, first key for you to become a millionaire, bakal ka Ladies Choice Mayonnaise, mga kabombo, no? Bakal ka Ladies Choice Mayonnaise, mak-reunion na with my one and only love. Kay agud nga ikaw ang may tsansa nga magmangin milyonaryo. Kaya ang Ladies Choice Mayonnaise or Ladies Choice Sandwich Spread, amo ni siya ang imo sinihimuon, no? Ang iya siniiya nga empty stand-up pouch kag sachet, no, mangin liavi mo ini nga magmangin milyonaryo. Kaya amo ini ang himuon nga proof of purchase. Sabahin sa aton sini nga product nga gina-endorse sa inyo, ang Ladies Choice Mayonnaise,
mga kabombo. Another key to become a millionaire, no, isa pagid ka liave agud ikaw ang magmangin milyonaryo, hapos nga pamaagi diri lamang sa promo sang Bombo Radyo. Ang isa ka liave amo ang pagbakal man ninyo pamalaklon kasubong sa Nescafe, no? Kadamo sa aton sang coffee lovers. Wow, kanami sang the aroma of coffee. Kanami gid, no? Kanami sang baho sang Nescafe, no? Bango na with Nescafe, mga kabombo. Ang liave diri amo ang pagbakal sang Nescafe. Kay amo ining gamito naton nga proof of purchase, no? Kay ang gamito naton diri ang empty sachet, no, sang sini nga mga produkto sang Nescafe, mga kabombo, no? Ang empty sachet ukon ang empty nga stick packs sang Nescafe. Amo lang gini ka simple, bakal ka lang ya sa Nescafe, mga kabombo. It's either Nescafe creamy white, no? It's either Nescafe original, Nescafe creamy latte, no? Nescafe creamy white twin pack, ukon Nescafe original twin pack, ukon Nescafe creamy latte twin pack, ukon, no, Nescafe empty stick or packs, mga kabombo sang Nescafe Classic. Kaya makon mo na, no? Kapos lang gid niya nga klase sang aton siniya nga pamaagi agud kita ang makaangkon sa 1 milyon ka pesos, agud kita ang mangin millionaire, mga kabombo, kag maing kabahin ng aton siningangalan sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Amo lang gid ni ang aton siniya nga baklon, no? Ang pagpamalaklon amo di ang liave. Kag ang mga liaves yara sa pagpamalaklon amo ni, no? Ang ikaduwa nga liave amo ang pagbakal sang produkto sang Nescafe, mga kabombo. Ikatatlo nga produkto ari ay ho, no? Sa aton siniya nagapamalaklon o kung sa wala pa nagapamalaklon, abi pamalaklon na kamo agon nga may ara pa, no? May ara pa sang ginatuwag nga nagahingabot sa pagpamakal. Kag sa pagpamakal ay katatlo naton nga liave nga dapat baklo ninyo. Amo ining Orocan, no? Buwas pa man ang kung karon sa gabi pwede gid. Pero buwas amo gid ang paghimugasa sang paghinatagay sang regalo. Bakli ninyong inyo si mga special someone sang Orocan. Produkto sang Orocan, mga kabombo, no? Sa Orocan maayos ang buhay mo, no? Ang Orocan amo ini ang liave, mga kabombo. Kay sa Orocan ang mangin liave mo diri nga magmangin milyonaryo, amo ni ho ang product sticker sang Orocan. Ukon ang coupon sang baklo nimo nga Orocan nga may ara tanan sang ngalan sa mga promo titles sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Amo lang ginakapos sa Orocan maayos ang buhay mo. Isa pagid ka liave, agud ikaw magmangin milyonaryo. Bakal kasubong sang Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Ang Silver Swan sukang puti, amo ini ang aton siniiya nga mangin liave, agud kita ang magmangin milyonaryo. Kay amo man ini ang himuon naton nga proof of purchase. Sa Silver Swan sukang puti, sarap asim, mga kabombo, ang empty stand-up pouch niya sini. Ukon sa sachets, amo ini ang aton sini mangin liave, agud kita magdaog. Kay proof of purchase ni naton, mga kabombo. Or Silver Swan vinegar ang label, no? Ang stand-up pouch or sachets or label, no, sang aton si baklon nga Silver Swan sukang puti, mga kabombo. Isa pagid ka liave ari ay ho, no? Subong Christmas, dason New Year. Bakla nato ng aton si mga loved ones sang mga alahas, no? Matahom nga mga alahas, relo, kag kun ano man dirang inyo siniiya nga pagprenda, no? Sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, mga kabombo. Ipamalaklo na kamo, no? It's not yet too late. Jewelry, watches, or pawned item. Kay, for every
coupon, no? 1 coupon na ni mga kabombo, 1 coupon for every 100 pesos purchase sang jewelry, watches or any pawned item sa Arfreti Pawn Shop and Jewelry, equivalent na ina sa isa ka entry. Baw katahom. Tidamo-damo nyo bakal kay kada 100, like for example 10,000 or 3,000 ang inyo sinibaklon nga alahas o kundrilo o kung ang inyo sinipagprenda sa kada 100 da may isa ka coupon. Yamakon mo na, damo-damo sa 3,000 nimo, damo-damo ka 100 dira, no? Di damo-damo man ka coupons eh. Okay, nakita dira, no? So, ang Arfreti Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, isa ina ka liave for you to become a millionaire. Isa pagid ka liave, mga kabombo, ari ay ho. Bakal ka man sang panyawan, no? Ang liave diri, isa pagid ka liave, ang panyawan, mga kabombo, no? Mangin liave ang panyawan, basta said marketing, tatak magaling, no? Mangin liave ang panyawan, agud ikaw magmangin milyonaryo, no? Himuon ni proof of purchase, no? Empty blister pad o kun banig, no? Sang lain-lain nga klase sang panyawan, mga kabombo, equivalent na ina sa isa ka entry. So damuon nyo man bakal para damong entries ang mahimo ninyo out of the product sang panyawan, mga kabombo, no? Panyawan basta said marketing tatak magaling. O silingon maaasahan. Tiya mo na ang aton siniiyang mga liave, agod ikaw dira magmangin milyonaryo sa Grand Draw. So, sa subong, sa kada adlaw naton nga pag-draw, may ara kita 3 ka mga winners. So, kada adlaw, padala ka mo sa inyo si mga entries. Kay amo ni, wala labot nga may tsansa ka mo iya nga magdaog sa kada adlaw, no? May ginabangko na kamo nga damo nga entries. Kay ang mga non-winning entries, tanan nga mga non-winning entries, mangin qualified ina sa aton sini nga grand draw na may 1 million pesos nga grand prize, mga kabombo. Kaya muna nga aton sini nga pangagda sa inyo, mga kabombong, aton sini iya nga 1, 2 panalo promo 21 part 21 na kita, no? Sang Bombo Radio ka Star FM, mayara kita sang 6 ka milyon ka pesos nga worth of kasyahan para gid sa inyo tanan-tanan this holiday season, mga kabombo. Ano pa ang ginahulat nyo? Padala na sa mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day and to become a millionaire. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kaginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi gid sang aton mga lola napamatudan man sa research nga ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang In Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo.
Pabalik kita diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz Di Jesus Madrigal, no? Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining besperas sang Paskwa mga kabombo, no? Ti kamustada? Antes sa aton pagabasaw na aton sininga sulat sa sininga hapon, ang aton sininga mga dear listeners, no? Mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no nagahulat-hulat, no? Sa aton sinigan ni iyang Bombo Radio Philippines Christmas countdown, we have 9 hours 21 minutes kag 5 seconds, no? 9 hours 21 minutes kag 0 second na subok, no? 9 hours 20 minutes kag 54 seconds, no? Di karon sa ginatuwag naton nga Noche Buena, no? Christmas Eve mga kabombo. Ano bala ining Christmas Eve, no? Sa aton si kahapon lamang. Today in history, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki. No ining Christmas Eve, amo ini ang gabi o kon bugos nga adlaw, no? Antes sang adlaw sang Paskwa. Antes sang Christmas Day, no? Sa nagsugod ang adlaw sang subong nga Sabado hasta na karon sa ka alas 12 sunto ng gabi, amo na siya ang Christmas Eve or Bisperas, no, sang Paskwa, mga kabombo. Amo ini ang festival nga naga-komemorar, naga-dumdum, no, sang pagkatawo diri sa kalibutan ni Jesus, our Lord and Savior, Jesus Christ, mga kabombo. So tuman gidya ka importante ang Christmas Eve sa iban nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan kay kaina gani, no, sa aton sini nga Christmas around the world sa Finland mga kabombo. Ining mga Finnish siya, ang ila sini nga original gidya nga Christmas Day gidya petsa 24 mga kabombo. Yes. December 25 ti kabugusan niya amo na yung aton sini nga Christmas Day dito sa Finland. December 24. Amo niya ang ila sini nga big day kung sa di naga tilipon ang bugos nga pamilya, no? Kaina sa aton sini Christmas around the world, no, sa palatuntunan ni Bombo Dennis Rubica sa Bombohanay sa Utos Saturday edition, mga kabombo. No, ang aton sini iyang Bombo International News Correspondent nag-isa-isa, no, sang kung paano mag-celebrate sa Christmas ang Finland. Kagsuno sa aton sini iyang pagpanalawsaw kaina, no, ginbutang taman to ang aton sini nga research, ang aton si short nga feature about Finland and how they celebrate Christmas, no? Ang mga Finnish dito, mga kabombo. December 24 ya ang ila sini iya nga grand day gid. So sa kabugusan niya ang December 24, the whole day Bisperas. Kag sa tungang gabi, amo na siya ang Christmas Eve. Mga kabombo, kay magatabok na kita sa another day, which is Christmas Day na. So, Christmas Day is observed around the world and Christmas Eve is widely observed as a full or partial holiday in anticipation of Christmas Day. Bisperas, mga kabombo. Together, ang ining duha ka adlaw, ang Christmas Eve kag Christmas Day, mga kabombo, ginakabig ini isa sa mga most culturally significant celebrations in Christendom and Western society, mga kabombo. Diri sa aton, amuman ini ang Christmas Eve karon niya kinanglan, although nga ti hindi gid sila nga parehaw sang New Year's Day, mga kabombo, nga ti nagaano gid kita ya bongga gid ang celebration sa New Year's Eve, no, to welcome the new year, no, pagkadason nga adlaw. Pero ang Christmas Eve diri sa Pilipinas
Ti gina-obserbar ta giniya, no? Bisan na nakapangtulog lang kitaya ang aton sining outfit basta magtililipon da sa balay kundi man da nga klase nga parte sang balay, no? Ang Christmas Eve no ginabugtawan gid naton. Ay ba niya dra gid gani iyang nagasuksok sa ila bago nga bayo kay dra sila ya exchange gift, magahinatagay gift giving nila sa tungang gabi mga kabombo, no? Kagkaron, no, sa tungang gabi, magasalo-salo kita sa mga preparasyon naton niya, no? Simple man o kon bongga nga klase sa mga pagkaon ti basta importante ginasalo-saluhan sa bugos nga pamilya. Christmas celebrations in the denominations of Western Christianity have long begun on Christmas Eve. Dra ginaiya, no? Dra ginaiya karon niya sa gabiya sugod gid ang aton sini pag-celebrate sang Christmas Day. Sa Christmas Eve pa lang. Noche Buena, mga kabombo, no? Sa pila ka parte sang bangod sa pila ka parte sang Christian Liturgical Day, nagasugod sa sunset, mga kabombo. Ang practice na inherit ini gikan sa Jewish tradition, sa mga Jews, mga kabombo, sa Israel, no? Ang lugar, no, sa aton siniiya nga tawuhan, no, sa aton siniiya nga mahal nga Ginoo kag manluluwas, our Lord and Savior Jesus Christ, mga kabombo. O dito sa may Bethlehem. Oh, little town of Bethlehem. Dira, mga kabombo, no? So, dira sa ila, sa mga Jews o mga Jewish traditions, nakuha naton. Kaginbase ang story of creation sa Book of Genesis, mga kabombo, sa balang kasulatan sa Diyos, no? Sa scriptures, holy scriptures, ang aton siniiya nga Diyos, mga kabombo. Dira, nagahambal sa Book of Genesis, no? And there was evening, and there was morning, the first day. Amo na, sa tungang gabi, no? The Christmas Eve. There was evening and there was morning, the first day. Amo na, gimbasihan naton ang Christmas Eve sa Book of Genesis, no? Ang story of creation, mga kabombo. Di damo sa mga kasimbahanan, no? Sa bugos na kalibutan, sa gihapon, sa ila sini nga church, no, nagaparing sila ya, nagabagting, no, ang ila sinilingganay sa ila sini nga mga kasimbahanan, ang church bells nila, no. Many churches still ring their church bells and hold prayers in the evening, no. Kaangay na lamang sa Nordic Lutheran churches, no, sa mga Nordic Lutheran churches sa bugos na kalibutan, mga kabombo, no? Since tradition holds that Jesus was born at night, no? Sa tradisyon kag sa namatan naton ti na bunag siya abi, no? Amo nang aton siniiya nga namatan na bunag siya sa gabi, no? Based sa Book of Luke, chapter 2 verses 6 to 8, no? May ginapaligayan nga midnight mass. And celebration, no? It is celebrated sa Christmas Eve, ang midnight mass, mga kabombo. After sang aton siniiya nga 9 mornings, December 16, no, sa Roman Catholic churches naman iya, no, ang simbang gabi naton sa kagahon, no, halin sa December 16, mga kabombo, no. So ang Christmas Eve, no, may ara sang midnight mass nga ginahiwat traditionally at midnight in commemoration of Jesus Christ's birth, no. Ang idea, no, nga si Jesus na bunag diri sa kalibutan sa gabi, ang na-reflect ini sa fact that Christmas Eve is referred to as Heilig or Heilig Nacht, Holy Night, no? Heilig Nacht, Holy Night, no? Still Nacht, Holy Night, mga kabombo. Sa German, no? Noche Buena, the good night. O, what silingon, Noche Buena, buena, good, noche, night, no? Noche Buena, good night. Sa Spanish naman, mga kabombo, no? In Spanish. Kag similar man sa iban nga expressions sang Christmas, no? Spirituality, kaangay sang mga ambahanon, no?
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round John Virgin, mother and child, holy infant so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. So amo ini mga kabombo, damo mga nagkalilain nga mga cultural traditions kag mga eksperyensya nga ginahiwat sa tiyon sang Christmas Eve around the world mga kabombo, no? Related ini sa nasiling na naton bilang pag-welcome bisperas sang Christmas Day, ang Christmas tide, ang New Year's Eve kag New Year's Day. Amo man ini mga kabombo kag annually, no? Amo ini ang ginahiwat naton kada December 24 sa alas 12 sa tungang gabi, Christmas Eve, no? Amo man ini ginatawag man ni siya nga Christmas evening, Christmas vigil, day before Christmas, twas the night before Christmas. Twas the night before Christmas. Amo na siya sa kay Saint Nicholas, no? Saint Nick kasi Santa Claus mga kabombo. Night before Christmas, no? Ginaobserba sa mga Kristiyano sa bugos na kalibutan, bisan pa sa mga non-Christians mga kabombo, no? Ang Christmas Eve. Isa ka Christian o cultural nga celebration mga kabombo. Tuman gid ka significante because this is the day or evening preceding the traditional birthday of Jesus Christ, mga kabombo. Ti ang obserbasyon diri sa nagkalain nga parte sa bugos na kalibutan, ti amo na ang gift giving, no? Naga-shopping, no? Naga-gift shopping, gift giving, goodwill greetings, no? Midnight mass, kay iban pagid nga mga church services, may mga pagkaon nga ginasalu-saluhan diri sa Pilipinas, amo kita sina ang preparasyon para sa arrival ng Christmas the following day, no? Ang preparasyon sa pag-abot sang Misaya, no? The Christmas gift bringers, no? Preparing for Christmas mga kabombo, no? December 24 sa Western churches and Eastern Orthodox churches nga naga-usar sa revised Julian calendar, no? Ang iba niya sa Armenian Apostolic Church siya, January 5, no? Sa bahin sa Eastern Orthodox churches that follow the old Julian calendar, ang ila sinedaan nga Julian calendar, kag most Oriental Orthodox churches, ilaya ginahiwat January 6, no? May ara pagin sa Armenian Patriarchate of Jerusalem, mga kabombo, January 18. Grabe, no? So, advance happy Christmas, no? Noche Buena, dugay-dugay, no? Sa tungang gabi. That is why nga padayon kita sa aton sining Christmas countdown. Sa liwat, dili sa Bombo Radio Philippines, dali na lang ang Christmas Eve. Dali na lang ang pagkaaga nga Christmas Day. We have 9 hours and 8 minutes to go before Christmas. Yari anay hua, since nga aton nga bisperas ang aton siniiyang ginahulat nga adlaw sang Pasko, mga kabombo, yaring aton siniiyang pampagood vibes, no? Ang aton sini nga special video Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines, no? Aton lang tawon kag pamatian ang bahanon O Pasko na, no? One of a kind video Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines with a beautiful song, Tagalog song, O Pasko na, O Pasko na, O anong saya. Take it away, Bombo Anthony. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo.
Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! Wow, katahom-tahom, no? So heartwarming, no? Kung anugid ang pinaka-mensahe sang Christmas. Ang pinaka-senaryo sang adlaw sang Paskwa diri sa aton sa Pilipinas. No? Do kaangay man sa iban, pero diri specifically sa aton sinipungsod Pilipinas. The very essence of the so-called Christmas. Nakita naton mga kabombo. It's all about family, no? Ang pamilya nga nagainupdanay, labi na gid karon sa Noche Buena kag sa the following day among gid ang Christmas Day. Ang paghinatagay sang regalo as always, no?
nga special treat nga ginakalangkaganggid sa mga kabataan for the children kanami gid no. Ang aton sini nga pamilya diri sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, nag-inupdanay gid no for this one of a kind Christmas video presentation. Agud lamang nga may madulong kami sa inyo no. Aton sini nga afternoon delight nga ginahatag sa inyo diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga mga video presentations sa mga hindi ninyo malipatan no nga kasaysayan sang Christmas no, mga previous Christmas ninyo, hindi ninyo malipatan nga mga Paskwa no nga ginpadala ninyo ang inyong mga pictures, ang inyo sini iya nga mga videos. That is why gin-incorporate na namon, gindalada namon. So we're all the same. We are all family, no? That is why, no? How many hours to go, no? Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 9 hours, mga kabombo. 9 hours and 47 seconds na lamang, mga kabombo, kag maga-inupdanay na kita diri. So from our family, no, sa aton sining Bombo Radio family to yours, advance Merry Christmas. Sa aton siniiya nga sulat sa sining hapon, mga kabombo, may ara kita sang espesyal nga sulat sa sining hapon. Kag suki tagid ni siya no, si Nanay Luz. Nanay Luz, good afternoon gid sa imo. Dira sa may Barangay Bata, Bacolod City. Nagpadala siya sa iya siniiya nga kasaysayan. Kag bilang kabahin sang aton siniiya nga pangagda sa inyo kung kamo mayara sang mga kasaysayan nga hindi nyo ginmalipatan nga natabo during December or especially during Christmas Day, petsa 25 sa bulan sang Disyembre. Nga hindi nyo ginmalipatan, be it masadya or masubo man, mga kabombo. Kag nagsabat man no, sa aton si panawagan si Nanay Luz no, inyo si mga previous December, not necessarily December 25, pero kung may ara, no, pwede gid. Kung may ara nga sa petsa 25 do sang Disyembre, may natabo sa inyo sinikabuhi nga hindi nyo gid malipatan. Abe, no, ipaambit diri for the whole December man not only sa subong as sa buwas Christmas, for the whole December. Kay pwede man nga hindi December 25, kundi sa bisan diin lang nga petsa sa bulan sang Disyembre. Sang kahapon, no, aton ini nga ginistorya ang hindi malipatan nga kasaysayan sa aton si letter sender. It was December 2 when her son died, mga kabumbo. Subong naman no, si Nanay Luz may ara gid sang hindi malipatan no nga Christmas day gid no sa mismo adlaw sang Paskwa, Disyembre 25 no sa tuig 1938 no. Christmas Eve, Noche Buena, kag Christmas Day, December 24 and December 25, mga kabombo, sa tuig 1978. Yari ang kasaysayan, no? Sang aton sininga letter sender, si Nanay Luz, sang Barangay Bata, Bacolod City. Ayan sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasatanan nga mga tagpalamati sa imo programa kahapon lamang. Kahapon lamang sang Bombo Radio Bacolod. Miss Jazz, tawag lamang ako sa kay Nanay Luz ang Barangay Bata, Bacolod City. Ari naman ko, Miss Jazz, so ika-third na nino nga kasaysayan ginpadala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kaya ti nagpanawagan ko mo, ti ariho may aragid siya sang hindi malipatan nga Christmas Day. It was December 25 of 1978. Dala na ang bispera sa December 24 to 25, 1978, mga kabombo. Tuig 1978. Si Nanay Luz naghambal, Miss Jazz, mayara man ako sa matudtun nga eksperyensya. Sa bulan sa Disyembre, kang natuon gid sa adlaw sang Paskwa, December 25, sa tuig 1978. Abi mo, Miss Jazz, klaro pa sa panghuna-huna nakon
wala gid kami handa to. No, wala gid kami handa. O sang bana ko, bali may pamilya na ako, Miss Jazz. Wala gid kami handa sa mga tinion nga ato. Ahaw gid lamang tinig ang unod sa amon sini nga kaldero. Wala gid kami, Miss Jazz, bot silingon tuman gid sa amon kapigado. Gani that time, no, sang December 24 pa lang na abi. Ang bana ko kay pagkagabi ti amo na ang bag-ulan naton ginambala, no, ang midnight, ang Christmas Eve, mga kabombo, ang Noche Buena. Ti Miss Jazz, wala gid kami tuman gid sa amon kapigado. Gani ang bana ko, Miss Jazz, naglakat sa pagpangita para gid lamang may saluhan kami sa media sa Noche Buena, mga kabombo, no? Bali December 24 of 1978. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa amuto nga adlaw, no, masyado gid kaluya sang akon siniya nga lawas. Nga daw, hindi ko kahibalo kung nga nagluya ang lawas ko. Kung ano ang akon si himuon, wala ko kabalo. Kati galuya lawas ko, ay wala gid kami mo. Wala gid kami himuson para sa Noche Buena. Pero abi mo, Miss Justy, bilang asawa, no, ginpilit ko gid kung ano ang akon sini. Kung pwede pa lang mahigda ko, gusto ko maghigda, Miss Jazz. Pero ginpilit ko gid, Miss Jazz, nga magbangon, no? Agod lamang ati mahimuon ko sa amon sini iya nga balay, no? Nagbangon ko, agod nga magkuha sang silhig. Siling ko, ati, maninlo na lang gid ko. Siling ko, makuha ko sang silhig, manilo ko sa amon balay, iti bisan sa pagbulag sang adlaw, pagkaaga, Pasko, ati at least tinlo amon balay, bisan wala lang pagkaon. So, Miss Jazz, sang wala pa ako makalabot sa amon sini nga kusina, no, kay ti makuha ko sang silhig, agon magpanilhig, no. Nagapanilhig na ako abi sa sulod sang amon si balay, hasta na lang nakalabot, wala pa ako nakalabot sa kusina sang pagpanilhig ko. Nakita ko ang kalendaryo, no? Ang nakitaan ko ang kalendaryo, mayara ini sang picture ni Senyor Santo Niño, Miss Jazz. Ti amo to, bangod kay ti luyang lawas ko, wala gid kami hikuton, wala gid kami kwarta, ang bana ko naglakat to mangita sang para lang gid nga may salusaluhan pagkagabi sa Noche Buena. Nakita ko ang kalendaryo, may picture ni Senyor Santo Niño. So ginhambal ko ang picture, Miss Jazz, ni Santo Niño. Siling ko na nag-greet ako, Dear Lord, happy birthday sa karon sa tungang gabi. Sorry gid Lord kay wala kami handa sa imo sini nga birthday. Sa imo sini iya nga kaadlawan. Kay wala gid kami, kabalo ka gid Lord nga ti wala gid kami. Tiyan mo to, Miss Jazz, tapos ko sang hambal sa kalendaryo nga may picture ni Senyor Santo Niño. May yara sang nanuktok sa amon sini nga balay, no? Nanuktok sa amon sini nga portahan. Pagbukas ko sang portahan, Miss Jazz, ang akon sinigali nga nanay, ang akon sini nga iloy. Kaga syempre ti kay amo na to pagka pagka gabi na ti adlaw na sang Pasko, no, pagka gabi Noche Buena, pagka the following day adlaw na sang Pasko. Amo to, Miss Jazz, nuktok nga akon si iloy, naghambal siya si anak, Merry Christmas. Doon nagsakit, Miss Jazz, ang akon si buot kay ayang iloy ko nagkadtugid agud lamang magtamyaw sa akon sang Merry Christmas. Abi mo, Miss Jazz, nagtulo gid ang akon sing luha. Nagduko lang gid ko. Nagtulo ang akon sing nga luha. Siling ko sa kay nanay ko, "Nay, sige, Merry Christmas man." Nakibot ang akon siling nga iloy. Di na nagahibi ka gid. Anong problema mo? Anong gahibi ka gid? Sabat ko siya, "Nay, wala gid kami sang handa." Tiyan mo to, Miss Jazz, ginsabat ako sang akon sini nga nanay, nga wala ka mo sang handa, wala ka mo kwarta,
Siyempre, Miss Jessie, ti amo na. Asin ko, ti isiling ko na ang sabat ko, ti amo ginanay Wala gi kami asang kwarta. Siling na sang iloy ko, siling niya, ti may-ari ko diri Paskwa. Halin sa imo siling nga manghod. Naghambal ang iloy ko, Miss Jazz, may ginpadala ang manghod mo. Siling na sang iloy ko, ang padala sang manghod mo, 8,000. Ti 1978, Miss Jazz, ako dako na ginaya katama, sang 8,000. Grabe, gidang akong si Kalipay, Miss Jazz. Siling sang iloy ko, nga gaybi, gidang nga gatulo, gidang imo siling nga luha. O ariho, may ginpadala ang manghod mo, 8,000. Bao, Miss Jazz, doga, naggrabe gid. As in bala, Miss Jazz, nga ti kwarta man lang na, no? Pero ang kalipay ko bala, nga ang iloy ko, ti mapinalanggao ng iloy ko, Miss Jazz mo, kag mabinuligon. Wala gid ko yung nga manuktok siya sa balay, no? Pag, muna 24 and 25, ara na siya sa balay. Kag maghambal sa akon nga, Inday, Luz, Merry Christmas. Pagkahambal sa akon, Miss Jazz, nagtubok akon sini nga dughan, nagturagay nga akon sini luha, sin kunay Merry Christmas man. Ay tinga nga nagahilibion kahaw. Sin kunay kay wala gid kami gihuon ang bana ko naglakat patuho para lang gid i-celebrate ang birthday ni Jesus Christ. Kaya muna dayon siling sang iloy ko nga mahibi ka gid nga wala gid ko dala. O may Pasko ako diri ho. 8,000 ini nga ginhatag sang imo sini iya nga manghod ginpadala sang manghod nimo. So dayon ginsugo sang akon sini nga iloy, Miss Jazz, no? Ginsugo sa nanay ko ang isa ko kabata. Siling nga tuto, puko, no? Bakal ka sang karne kay iban pagged, no? Nga mga lulutoon. Abo siling ko pagkatapos to, Miss Jazz, sabi mo, grabe gid ang kalipay ko, no? Pagkatapos luto sang nanay ko, kay siya pa rin, Miss Jazz, na nagluto. Ang iloy, Miss Jazz, ya. Kung pwede palang ihatag ang tanan-tanan ihatag ya, Miss Jazz, no? And I'm so thankful. Isa sa mga gusto ko pasalamatan ang akong siniya nga iloy. Pagkatapos luto sa nanay ko, sang sudan, Miss Jazz, nagluto siya, pabakal siya karne, pabakal siya sa mga panakot, nagluto siya sang sudan. So dito, Miss Jazz, nagpanyaga kami, no? Dayon upod ang akong si makabataan. Miss Jazz, sa nagapanyaga kami, may nagpanawag sa amon. Lipay na ko kay ang akon malang day, Miss Jazz, ang kabataan ko. Ginaulikdan ko ang mga kabataan ko nga, ay iba niya ti atuho nagasinadya, damo ila siniya mga pagkaon. Kami ya, Miss Jazz, naluoy gid ko ya, hindi sa akon, naluoy ko sa akon si mga kabataan. So, grabe ang akon si Kalipay. Lord, thank you, God. Thank you, God. Tapos na to, Miss Jazz, aging greet ko si Jesus Christ, no? Sa picture, abe. So, nagpanyaga kami dahil upod sa akon si kabataan. Miss Jazz, ang nagpanyaga na kami, may nagpanawag sa amon, siling niya, kuhaon ang karne sang baka, no, 3 ka kilo, ngaging Paskwa sang amo sa akon bana. Buhara pagin, Miss Jazz. No, may nagpanawag sa amon, nga siling niya, may 3 ka kilo di sang karne ho, kuhaon, kay ti karne sang baka, 3 ka kilo, kay Gimpaskwa sang amo sang akon singabana. Siling ko, Miss Jazz, when it rains, it pours, no? Siling ko, wala gid kami. Nag-abot si nanay ko. Nagluto, nakapanyaga kami. May 3 pa ka kilo, Miss Jazz, dayon, sang baka. Di amo na to, grabe gid ang akon sa kalipay, Miss Jazz, no? Siling ko ba, sobra-sobra. Sang dugay-dugay nga nag-abot ang akon bana, kagkadamo gid sa iya sininga dala, Miss Jazz. Kadamo gid, God is good, nga siling ko nagluyang lawas ko. Nagibi ko kay nanay ko, wala. Pro ara, gaasud-asud, nagabubo ang grasya, Miss Jazz. Ang dala sang bana ko, perti kadamo nga tinapay, no? Lipay na kami, Miss Jazz. Tinapay, mga dulce, mga tsokolate, mga bayo sang amon sing kabataan, Miss Jazz. May ano pa? May TV. Siling ko nakibot ko, sa bana ko, diin ka ni nagkuha. Kag may
Sleep right pa, Miss Jazz. Grabe. Nakibot, gikwang bana ko gayom-yom. Luzo, dali anay diri. Oh, may TV, ho. May mga bayos ng kabataan, may sleep right. Katre. Paskwa sa iya sini kumpare nga in-check. Tiyamakon mo na, Miss Jazz, oh. Sa adlaw sang Paskwa sa Bisperas, salin sa Bisperas sa Paskwa sa itong 1978. Ang mga regalo namon, Miss Jazz, nagbu-bu lang halin kay nanay sa manghud ko, asa sa amo sang bana ko, asa sa friend niya nga in-check, Miss Jazz. Gintandog gid sang Ginoo. Ang kumpare niya nga in-check, ginatagan siya sang sleep right nga katre, kag TV. Abaw, ti amo to, Miss Jazz, una-una masubo kami, pero ti sang ulihi, tuman gid kasadya, no? Miss Jazz, abi mo, hindi ko giniya malipatan. Kaya arab lang, tutuod ginang ginahambal nga when it rains it pours, no? Kag tutuod ginahambal nga ang Dios nagahambal nga tistingin nyo ko bala kay i-open ko ang gate, no? Flood, ma-flood, no? Mabubu ang akong sinagrasya sa inyo. Magtuo lamang kamo, magpati lamang kamo. Di amo giniho sa sulat ni Nanay Luz nga malipot lang 2 pages. Naghambal di siya, no? Sa sulat ni Nanay Luz, siling niya. Kaya mo ni Miss Jazz. Pagkatapos to, nangin malipayo na kami. Although nga ti ang kwarta, ang pagkaon, hindi man ay makaanugid, makapahalipay gid sa aton nga ti amo lang na be kay ano man lang sa mga material nga bagay, no? Pagkaon. Pero ti sa amo to nga adlaw, Miss Jazz, nga bispera sa Christmas, wala gid kami ya. Amo gid to ya nagpakadlaw ka nagpatumbo sang korason ko para sa akong si makabataan nga ti nagahuyango. Abi mo, Miss Jazz, grabe gid. Tuman gid sa among kasadya sa tong gabi, bisperas, no? Christmas Eve sa December 24 kapag kaaga Paskwa, Miss Jazz. December 25, 1978, hasta sa gabi ang amo sini nga pagkinalipay, Miss Jazz. Grabe gid ang pagpasalamat ko personal sa Dios. Ging-greet ko man lang siya. Dear Lord, happy birthday. Pasensya, wala gid kami. Wala gid kami. Wala kami sang hikuton sa birthday mo. Wala kami sang salusaluhan sa birthday mo. Baw, pagkadugay-dugay, damo gid. Natingala gid ako, Miss Jazz, kay amo man lang ato ang ginhambal ko. Kay Senior Santo Niño sa kalendaryo pa. Kadamo gid sing asing ipadala nga grasya. That was 1978 Christmas Day. Miss Jazz, pasensya na lang ako sang akon siniiya nga penmanship, no? Kay hindi na ako makakita siling ni Nanay Luz niya. I'm already 85 years old kag makadumdum sa gihapon sa akon si kahapon lamang, ano? Siling niya, salamat gid, Miss Jazz. Nagsulat gid ko. Nakasulat na ko da sa imo, pero nagsulat gid ako. Bungod kay ti gusto ko nga magpaambit sa panawagan mo sa kung sino man ang na may eksperyensya sa adlaw sang Paskwa. Ti amo ni Miss Jazz, our God indeed is our God of love, no? Jehovah Jireh, the God who provides. Salamat gid, no, sa kay Nanay Luz, 85 years old sang Barangay Bata. Ma'am Balco Diria, indeed our God is our Jehovah Jireh. J-I-R-E-H ang another name ni Jesus sa aton sa Dios, Jehovah Jireh. The God who provides, mga kabombo, no? Magahatag gid siya. Kag nagahatag padayon nga magahatag sa iya si makabataan kay kabalo siya. Antes kita magapangamuyo siya mangayo sa iya. Kay balunan na siya sang kun ano ang aton sini kinahanglan, no, sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. That is why all we have to do really is our faith, no? Faith lang gid mga kabombo para sa aton tanan-tanan. Nung aton siniya nga pagtuo sa iya kay ihatag na iya, no? Nagambal sa gali, no? Testingin nyo ko kay ang akon sini nga floodgates, no? Ang akon siniya nga ano magabubo, no? Sa paghatag na naton blas ang aton sini nga tithes, no? Sa aton sini nga tithing, no? Dira inatudloan kita sa Dios nga ti hatag kita nga may ano kalipay kag wala nagaduha-duha kag hindi malain ang buota nga mahatag ta sa Dios sa sinig na ano bala sa aton nga tithing, no, mga kabombo. Ti siling niya
testingin ninyo ako kay ibubo ko sa inyo, just like floodgate of blessings para gina sa inyo. Di amakon mo na. No, ang kasaysayan true to life story ni Nanay Luz, that was December 24 and December 25 of 1978. Di amo to nagpalipay gid sa ila adlaw sang Pasko nga wala gid gulpi lang baw itinangkas-tangkas nga blessings halin sa pagkaon asa sa mga appliances, TV, o may sleep right pa sila Bombo Anthony kay my friend iya sini nga bana mo nga in-check nga maalwan to. So God bless ang sina nga in-check no. Gin gid sang Ginoo gin pamatian na ila sini nga gamay nga wish no pero dako-dako ang ginbulos para sa makabataan man ni Nanay Luz kasi sini nga bana no. Kasi sini nga Iloy nga amo man ang good Samaritan no ginsuguran sa sini nga Iloy sa sini nga utod mga kabombo no. Ti amo na our God indeed is our God who provides no. Or Jehovah Jireh no. Buwas aton dumdumon no karon sa gabi sa Noche Buena sa Christmas Eve aton dumdumon ang iyang pagkari diri sa kalibutan. For Jesus is the reason for the season. Siya gid na iyang pinakarason no. Sunod pa gani sa iya sini nga balaan kasulatan no before I say bye-bye. Sa iya sini words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Ang Ginoo ya mag-upod gid sa aton tanan nga panahon sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Jesus will always walk with you and with me no kung kita ang nagapangamuyo kag ginatugyan naton ang aton siniya kaugalingon sa iya no especially during sang time nga ti daw kaangay bala nga dumalumos kita sa aton sini nga mga pagtilaw sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sa Isaiah 43:2 naghambal, when you go through deep waters, I will be with you. No, suno pa sa mahal nga makaako. No? Promisa na iya sa Isaiah, sa libro sang Isaiah, chapter 43, verse 2, naghambal sa Ingles nga pulong, when you go through deep waters, no, Bombo Anthony, I will be with you. No? Ang promisa ng Diyos sa aton. No? Grabe, no, mga kabombo. No? Hindi kita magkalingkang. No? Hindi kita magkatalaw kay ang Diyos sa aragid sa aton. Pag-i-provide jagid ang aton kinanglanon kay kabalo na siya mo. Remember, He is our Creator. No, kabalo na siya ya maghatag. No, He is our Jehovah Jireh, the God who provides. Wala kita sa panahon mga kabombo, advance Merry Christmas sa aton tanan-tanan and God bless us all. No, security lang gid no, kag good health para sa aton tanan-tanan. Mangin kontento kita sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kung ano lang da ang ara, okay? Basta sinadya bugos nga pamilya. Ini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya